Sa number 7, ₱750 nga minimum wage hindi reasonable sunod sa management sector ilabi na karon nga pandemic. Mahina ang pagbangon sa negosyo karon nga manubo ang alert level status sa pungsod. Sunod sa kay Frank Carbon, Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, madamo pa nga mga negosyo ang wala makabalik bangod sa ginakulang man sa kapital. Kani para sa tiglawas sa management sector, hindi man reasonable ang gidaduso karon nga ₱750 nga minimum wage sang katapos ang labor sector. Sa Abril 8, natala na ang public hearing sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa probinsya para sa gidaduso nga 355 nga dugang sa saka sa sweldo sa mga trabahador. Ang pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo ang nakaapekto man sa presyo sa mga balaklon karon nga pandemic nga nagaduso sa labor sector para ihinyo ang dugang nga saka sa sweldo. That's really a disaster nga dugang pagit. Do you think now which problem ang gobyerno magasto todo, ang mga bangko sa gobyerno i-recapitalize kami para mag-abre kami, kag mag-create dako ng trabaho. So that becomes equitable. Okay. In the meantime, ang gobyerno may ara sila tawag na targeted nga subsidies